sa idalom sang Social Civic Projects Funds ang iga-release sa mga barangay sa Biyernes. Mismo si Cabinet Secretary Benjamin Abalos Jr. ang dinapit nga bisita kag siya man ang mag-turnover sa mga cheque per district sa isa ka programa sa Panaad Park and Stadium sa hapon. Kada barangay ang magabaton sang tig 200,000 pesos na assistance. Ginsiling ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz nga ang 100,000 pesos diri ang para sa mga scholarship program sa mga barangay kag 100,000 pesos man para sa mga priority projects. Sa number 8, probinsya sang Negros Occidental kag siyam ka mga banwa naglagda sang Memorandum of Agreement para sa operations sang clustered nga sanitary landfill sa banwa sang La Castellana. Sa idalom sang Republic Act 9003 o kunang Ecological Solid Waste Management Act of 2000, ang mga local government units ang gina-require nga dapat mayara sang kaugalingon nga sanitary landfill individually o kun clustered. Ang MOA ang ginlagdaan sa mga alkaldes ng La Castellana, Pulupandan, Valladolid, Pontevedra, Moises Padilla, Isabela kag mga lokal nga opisyales sa San Enrique, Hiligaran kag Binalbagan. Suno kay Forester Vicente Los Bañas, ang OIC Regional Director sa Environmental Management Bureau sa Negros Island Region, ang Negros Occidental among nagbakal sa mga equipment kag machine nga kinahanglanon para sa pag-operate sa among sanitary landfill. May sharing naman sa banwas ng La Castellana bahin sa iban nga financial nga aspeto kag sa personnel. Residual waste na ang ihaboy diri. Sanig sa MOA, magabayad sang tipping fee ang mga LGU para maintenance kag sweldo sa mga naga-segregate sa sanitary landfill. Ginsiling ni Attorney Julie Bedrio, ang PEMO, head sa Negros Occidental. 13 ang mga LGU sa probinsya ang mayara na sang sanitary landfill. Kag sa dugang nga siyam, nagakasayuran nga mangin 22 na sa 31 ka LGU ang mayara sang required nga sanitary landfill. Ang Bacolod nga highly urbanized city ang mayara na sang sanitary landfill. I am pleased to join you today for the signing of this Memorandum of Agreement as it reflects a shared commitment to address one of the challenges that every community faces, the proper management of our solid waste. Today, we are not simply signing of Memorandum of Agreement. We are making a commitment to cooperate, share responsibility, common vision for our cleaner and healthier and more sustainable future for our people. Sa number 7, lalaki na sapwan patay bangod ginaalagar na kuryente sa iya fishing gear. Nasapwan nga wala na sa kabuhi ang 28 anyos nga lalaki sa higad sang Binalbagan River, sakop sa sitio Palaypay, Barangay Quintinremo sa banwa sa Moises Padilla. Ginsiling ni alias Chris, asawa sa biktima, na si alias Henry naghaling sa inabalay ang iya bana agud nga manguha sing isda sa suba gamit ang improvised electrocution device. Sa inisyal nga investigasyon, nagwa nga nakuryente ang biktima samtang ginagamit ang iya improvised electric fishing gear. Isa ka 10 anyos nga bata nga lalaki ang nakakita sa bangkay sang biktima. Wala naman sang may nakita nga foul play ang kapulisan sa insidente. Postmortem examinations para mabalaan gid naton kung ano gid ang possible gid kaga other cause pa sang iya kamatayon so para sa aton mga physical physical examination naton siya wala kita sang nakita dito sang mga other wound or injuries or matawag naton nga foully sang iya kamatayon. So as of that amo na ang aton initial investigation na nakuha.
Sa number 6, obrero sa kampo patay matapos ginsungay sang Carabao. Nagapangayo karon sang bulig ang pamilya sang 38 anyos nga obrero sa kampo nga napatay matapos ginsungay sang Carabao sa barangay Kiwi, Banwa sang Hinigaran, Huwebes sang aga. Suno kay alias Flor, asawa sang biktima nga si alias Naldo, nag-aarado sa kampong Yabana upurang ilaturo sang gulpi lang nag-atake ang isa pagid ka turo nga ginapanag-iyahan sang ilatupad balay. Gintinguan ni Naldo nga tabugo ng Carabao apang siya ang ginsungay. Sunod sa tupad balay, nakahigot ang turo apang nakabuhi sang makita ang turo sang biktima. Nagpromisa siya nga magabulig sa nalisdan nga pamilya. Nakaangkon sa mga pilas ang biktima sa nagkanilaing nga bahin sang iya lawas kag gindeklarar nga dead on arrival sa Hinigaran Medical Clinic. Nagalibog karon ang ulo sang asawa sa biktima kung paano niya buhion ang apat nila ka magagmay nga kabataan bangod sang human nga kapigaluhon. Sa number 5, college student patay matapos mabunggo ang iya motor sa salakyan nga nag-U-turn. Dead on arrival sa ospital ang college student nga nakabunggo sa nag-U-turn nga salakyan sa Dalan Araneta. Purok hanap buhay sa Barangay Pahanukoy, Bacolod City, mga alas 8:30 Miyerkules sang gabi. Nagwa sa investigasyon nga gikan sur kag padulong norte ang Mazda Bongo nga ginamaneho ni alias Jethor, 53 anyos. Paglapot sa lugar, nag-U-turn ang salakyan kag dito nagbunggo sa likod sini ang nagasunod nga Honda Click nga motor ni alias Jester. Ginkasubo sa College of Business and Accountancy sa University of Negros Occidental, Recoletos ang pagtaliwan ni alias Jester nga ila ginaragway bilang isa ka talentado na student performer sa pila ka mga dance competition. Agud makabulig sa iya pag-eskwela, si Jester ang naga-buy and sell sa mga gadgets kag isa man siya ka real estate agent. Sa number 4, 40% sa ekonomiya sang EB Magalona apektado sang pagban sang US sa blue swimming crab halin sa Pilipinas. Ginabalik karon sang banwa sang EB Magalona ang ila Sabado nights nga may eat all you can crab. Ginsiling ni Mayor Matthew Malacon nga 40% o kung mga 40% sa ekonomiya sang banwa ang apektado bangod sa pagkadula sang palangabuyan sang yadto mga nagasalig sa blue crab industry. Tuyo sang banwa nga mabuligan ang ilang mga pumuluyo nga direkta apektado sang pagpatuman sang ban sa Estados Unidos sang blue swimming crab sang Pilipinas. Karon ang presyo nanaog sa 120 tubtob 140 ang kilos ang kasag. Tuyo sang eat all you can sa igalunsar nga Sabado nights nga baklon mismo sang LGU sa mas mataas nga presyo ang kasag para mabuligan ang mga nagasalig sa industriya. Dugang pa ni Malacon sa ini nga pamaagi matib-ong man ang turismo sang banwa. Sa Agosto na ini magasugod humalin 5 p.m. tubtob 12 midnight. Sa piyakabahin, gingrupo man sa Municipal Social Welfare Development Office ang mga apektado sa isa ka organisasyon kaginatagan sang pondo para sa lain naman nga sahi sang palangabuyan. Bulan pa sang Hunyo sang ginpatuman sa Estados Unidos ang ban sang blue swimming crab sang pungsod Pilipinas. I guess for 40 to 50% of the economy. It's a big industry. Sa EB Magalona, 30 to 40%. Pila ka jobs lost? Hundreds of jobs lost tungkol sa pag-close ang ating picking plants. For the nights, we will be able to promote our municipality as the home of the blue crabs in Negros Occidental. So, sideline na lang siya sa we're inviting everyone. It will be for the whole month of August, every Saturday. So if may tayo matanan,
please visit Itimaganon na to enjoy our culture and syempre ato na local delicacies which is blue crab. Sa number 3 ground, kag second floor sa Bacolod City General Hospital ang target nga maging operational sa 2028. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Asataya nga 2.2 billion pesos ang kinahanglanon nga budget para tigayo na nga mahuman ang 4 ka panalgan nga Bacolod City General Hospital nga nahamtang sa Barangay Vista Alegre. Sa karon, 700 million pesos pa lang ang tigayon nga naggasto sa pagpatukod sang amo nga pasilidad. Sunod sa alkalde, ginahingagaw na sa syudad nga matapos ang bidding sang bag-o nga phase sang construction para sa dugang nga 230 million pesos sini nga tuig. Lakip diri ang 130 million pesos nga dugang nga pondo sa Department of Public Works and Highways kag 100 million pesos gikan sa Department of Health. Yara pa lang sa 42.27% ang budget nga na-release para sa ospital. Dugang panig sa taya, hindi pa makahatag ang syudad sa nga eksakto nga tuig kung saan matapos ang kabubusan sa hospital. Apang target sini nga maging operational na ang ground floor kag second floor sa hospital sa 2028. Sunod man sa rekomendasyon sa DOH. Pagklaro niya, multi-year ang budget para sa amo nga pasilidad kag depende man sa gobyerno nasyonal kung saan ini mahatag sa syudad agud magpadayon ang construction. Nagsugod ang pagpatukod sa amo nga ospital sang tuig 2022. Multi-year budget. When you say multi-year budget, kada tuig, for example, ang una, wasang matambal kina, pila to 200 million. So ang 200 million was implemented kag tapos na siya. Okay? Amo to ang landeb, ang mga pika-pika, kalsada, kag pating sa likod. Ang second, ang phase 2 nga 200 million, amo ni siyang first sa pasulod ni Senator Mix. Okay? So mo to kay laging ipakita kung din na part, tatapos na to siya. Ang third is 250, amo naman yung halin sa DOH. Okay? And then, ang pasulod na pag ni Senator Mix, amo yung 100 million for bidding pa ni sa DPWH. And another 100 million from DOH, again, for bidding. So that's why kung ilang taon mo siya, ang total is 930. When actuality, ang na-implement pa lang is about 700 million. And ang ginahambal nilang percentage is based on the proposed nga budget sa build and design na ginimo sa syudad. Sa number 2, guluwaan sang tubig kung magbaha pagkato sa baypay sa reclamation area, wala pa ma-turnover sa syudad sa Bacolod. Ginklaro ni Bacolod City Mayor Greg Asataya nga wala pa ma-turnover sa Department of Public Works and Highways sa syudad ang diversion channel o kung guluwaan sang tubig pagkato sa dagat sa may reclamation area. Ini matapos nga nagbaha liwat ang dalan malapit sa among area sang nagbubo ang ulan sang Martes. Sunod sa alkalde, may mga papeles pa nga ginaprosesong DPWH antes ma-turn over sa syudad ang proyekto. Ginsiling naman ni City Engineer Loben Ceballos nga wala nagbukas ang guluwaan sang tubig sa diversion channel rason nga ginbaha ang lugar. Sang ginkatuan ini sa City Engineer's Office nakit-an nga nakakandado pa ang gate padulong sa diversion channel. Rason nga ila pa inigin taklas agud lang mano-mano buksan ng sluice gate o kung guluwaan sang baha padulong sa baybay. Dugang ni Ceballos, sang nabuksan na ang sluice gate, madasig man nga nagtahaw ang baha sa dalan. Nagpangabay na ang syudad sa DPWH nga i-redesign ang mga proyekto o kung padakoon ang guluwaan sa tubig agud tigayo na nga malikawan ang posible liwat
nga pagbaha. Isa man sa ginahinyo sa nga CEO sa DPWH nga kung pwede, ipabili na lang nga bukas sa anuman nga oras ang sluice gate, magluwas na lang kung may ginapaabot nga pagtaas ng tubig sa baybay. Hindi siya fully maka-discharge sang water, sang volume of water because of this. So, we will request DPWH and ang isa namon ka-request pag if kung pwede, ang sluice gate full open all the time except if there is an impending forecast of a storm surge. Kaya kung delikado malang kung may storm surge, di rin siya masulod mo. So ang storm surge, ang pwersa sa storm surge, pasulod niya inland. So di rin siya maagi. But however, in storm lang gid kag sa mga even high tide, mas nakita namon nga mas advantage nga full open lang sa. Hindi na sa pag-isira-sira, full open na kay ang third namon nga naman to discuss the management of the diversion channel. Kay nakita ta nakalock, nakapadlock. Oo. Oo, hindi kami kasulod, hindi na ma-check. Wala pa na turnover sa aton. So far amo na siya namon na observation. I mean, we are all from the government, no? This is a matter of pasa-pasa kung din ang is that we have the evaluations, we have the recommendations. I wrote na the RD of DPWH. We have a conference pala. Nag-present sang city engineers ang proposal kag suggestion basic ma-consider nila. And then hopefully kung makakome up na with an agreement as to pag-manage isang area bala. Kaya kabudlay nga on our part, why kami yabi, kung sino pinag-charge, kaya kung mag-ulan to ang gabi, sino makatuto, so and so forth. So we will be requesting for a conference with them para we can iron out things na pwede masulman. Kag sa number 1, nagdangat na sa napulo ang mga menor de edad nga biktima sa sexual exploitation online ang na-rescue sa Bacolod. Ginaayam karon sa otoridad ang isa ka persona nga ginatudlo nga sa likod sang pagkuha sa sexual video sa mga kabataan sa Bacolod City kag pagbaligya sini sa mga foreigners. Ginsiling ni Richelle Verde Prado Manga, ang pamuno sa Department of Social Services and Development, nga sumugod Hunyo tubtub sa karon may napulo na tanan ka mga kabataan nga nagaedad 12 tubtub 17 anyos ang tigayon nga na-rescue. Siyam sa ila ang lunsay mga babayi, samtang isa naman ang lalaki. Suno kay Manga, na-rescue gikan sa nagkalain-lain nga mga barangay sa Bacolod ang kabataan. Apang isa lamang ka persona ginatudlo nila nga naga-facilitate sa among nga aktibidad. Samtang ginausisa man sa otoridad ang mga ginikanan sang iban sa mga kabataan nga posible involbado man sa among nga aktibidad. Iban sa mga balay nga na-raid sang otoridad ang ginaarkilahan lamang. Masami nga ginapatigayon ang ining aktibidad sa mga suludlon nga mga lugar sa syudad. Sanig sa panaysayon sa mga biktima, ginasugo sila nga mag-perform sa mga sexual acts samtang ginakuhaan sang videos sila gamit ang cellphone. Ini ang ginabaligya man sang facilitator sa iban nga mga pungsod. May mga kaupdanan pagid nga mga kabataan ang mga biktima kag padayon pa nga ginapangita sang otoridad. Ginakaabig man sang DSSD nga alarming ang ini nga insidente matapos nga nagwa sa pagtulunan sang International Justice Mission nga isa ka hotspot ang Bacolod City sang online sexual abuse and exploitation of children. Magluwas sa mga kabataan nga na-rescue, may iban pagid nga mga persona ang na-rescue man sang DSSD nga biktima sang human trafficking. Sa karon yara sa paghinakop sang DSSD kag sang kapulisan ang mga biktima. Aton diri nga stand no is ang mga kabataan hindi na sila kahatag sang informed consent. That's why immaterial no kung gusto nila but wala sang bata nga gusto siya i-abuse kag i-exploit kag wala sang bisan sino nga gusto siya
ma-abuse. Mga videos, caretaker, ano sila? So sa mga ammonia cases, may mga very unique siya no, for each children, but may mga instances nga ang parents, part man sa ginatulok naton yung mga may red flag or may possibility no, nga nag-facilitate, but hindi tanan. So, but given that may money involved, no, nagkaka-consider nga red flag, kalabanan ang amon kaya approach is to really rescue the children. Ginakwa gidanay temporarily ang custody sa mga kabataan until makita nato no nga wala sang involvement ang parents or guardians. Sa Good Vibes, Singgaro nga na-rescue kag turn over sa City of Vets ang Victorias, ginbalik sa kagulangan. Sang weekend, isa ka civet cat kung singgarong ang turn over sa Victoria City Veterinary Office ang isa ka concerned citizen. Temporaryo ini nga gintatap sa City Veterinary Hospital para masiguro nga healthy ini antes ibalik sa iya ginhalinan. Sang Miyerkules, kaupadang Victoria sa City Environment and Natural Resources Office o Konsento, ang singgarong ang ginbalik na sa kagulangan, ang lugar kung sa diin gid ini nagakabuhi. Ang civet cats ang importante nga parte sa forest ecosystem sunod sa City Vet, kay ini sila ang nagabulig sa pagpalapta sa mga seeds sa forest kag nagabulig buhin sa mga peste para may balanse ang palibot. Sa Pilipinas, nagajuta ang mga singgarong kay nagakaguba na ang ilang nga mga habitat upon ilistaran kag bangut sa illegal nga pagdakop kag pagbaligya sa ila. Hindi ini ang una nga tion nga may na-rescue nga singgarong sa Victorias. Sa nagliligad nga tuig, may mga na-rescue na ang mga pumuluyo kag turn over man sa City Vet. Nagapasalamat ang City Vet sa mga residente nga nakahangop nga hindi pwede dakpon o kung patso ng mga singgarong kay kinahanglanon ini sila sa rabilin nga kagulangan naton. Kag of course, kita nag-shout out sa atong mga live viewers. Kay Mirna Garrido Clavel, Good PM Digicast Negros and Ma'am Barbara watching from Bacolod City. Gloria Bantigue, good afternoon Digicast NIR. Kag Ma'am Barbara Mijares watching from Pulupandan. Shona Evangelista Caredo, maayong hapon Digicast Negros watching from Singapore. Jubeya Yap Gianala, maayong hapon Digicast Negros watching from Baguio City. Of course, hi kay Sir Romel Mahilom Gallo. Ian Himay Divina Gracia, good afternoon Digicast Negros and Negros Island Region watching from Barangay Hagimit, La Carlota City from Divina Gracia and Himay family. And of course, good afternoon sa tanan naton nga mga live viewers. John Randolph O. Rubin, nag-ambagi si Sir. Hello. Kagamay ating top 10 stories of the day. Tub-tub buwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.